CHR ug Commission on Human Rights ginakondena ang paghaboy sang duha ka utod nga mga kamot nga nidiskubrihan sa basuran sa Bacolod City. Kapulisan wala sa gihapon sa suspect. Yaring balita aton gitutukan. Enero 25 pa, sang gintublag ang mga residente sa Barangay 2 sang nasapuan ang duha ka utod nga mga kamot sa basurahan sa lugar. Ang mga kamot nalakutan pa sa batuan kag langka nga daw kaangay linaaga kag nakasulod sa ice cream container. Maluwas sa mga kamot, isang lisahan asang mga ginapasunod durog isa kag ngalan sa isa ka drug operative sa Police Station 2 ang nalakipman. 22 ka adlaw matapos ang pagkasapo, ligom-dulom sa gihapon investigasyon sa BCPO. Nakakuha sang fingerprint sa kapulisan apang wala sang mga inikapasidad nga mag-cross-check kung kay sino ang mga kamot. Hindi mandaan 100% nagapakuha sang fingerprints. Hindi naton gid totally ma-identify kung sino gid na. Nanindugan man ang BCPO nga wala sa ilahanay ang sa likod sang pagpautod sa mga nagserbi warning sa mga durugisa sa barangay. Inaaway gid na sa kamatuoran no. Kay kung kayo mo ana sang police or any law enforcement agency, tita ni ubos na patay ang mga drug pusher or drug user diri sa Bacolod. Sa GMA Regional TV Early Edition siningaga, ginapakamalaot ni CHR6 Director Attorney Johnny Dabuco ang hitabo nga ginakabig sang komisyon bilang akto sang vigilantismo nga nagalapas sa kinamatarong sa persona. Daw hindi ba namin ibalang ihemplo or example sa aton nga pwede na naton mabutang sa kamot naton ang hustisya without going through sa aton nga layi. Ginpunto man sa CHR ang potensyal sa mga bago nga programa sa gobyerno kanga isang buhay ingatan, drogay ayawan o konbida program nga manginpalagyan para sa rights-based intervention sa mga luyag magbag-o nga drogista. Manumduman, una naging panginwala sa BCPO nga protektor sa maruruan ng ilang operatiba nga ara ang ngalan sa listahan. Obod Kiril Gasilio, Adrian Priatos, One Western Visayas.